19 anyos nga Ilonggo swimmer nagpa-uli isang duha ka gold medal sa nagikan sa Special Olympics World Games 2023 nga ginhiwat sa Germany. Ini ang gitutukan ni Tess Ordales. Ini ang winning moments ang 19 anyos nga bugal sang hibolo haniway Iloilo nga si Noel Cartera sa ginhiwat nga Special Olympics World Games 2023 sa Berlin, Germany. Duha ka gold medals sa ginpauli ni Noel sa gintapos sa niyang men's 50-meter backstroke sa sulod sang 32.25 seconds ug 28.59 seconds naman sa men's 50-meter butterfly. Sa butterfly ginluto sa niyang Hungary kag Germany, samtang sa backstroke naman nakaaban sa ini batok sa Korea kag Bangladesh. Pagpanghanggat kinuwel ang pagtunga sa oras sa pagtuon kag training pero natigayon niya ini nga malampuasan. I had to balance my academics and sports since I am a graduating grade 12 STEM student that time in Sagrado. I had to answer my activities on time before going to training so that I could focus and improve my skills. Antis pa man ang pandemya nang intiglawas na ini sa pungsod sa pareho nga kompetisyon na ginhiwat sa Abu Dhabi United Arab Emirates kung sari nakakuha ini sang duhaman ka gold medals. Madamo pa nga kompetisyon ang luyag paghandaan ni Noel. Hoping that more opportunities so that I can join with different competitions. Isa sa mga coaches ni Noel ang proud gid sa iya dedikasyon. Very satisfied ko sa iya performance. It's because ang mga target namon nga mga time na kuha man and na-improve pa gani. Mainit man na ginabiabi si Noel sa pagbalik sini sa eskwelahan sa Iloilo City. He doesn't call attention to himself. He's so humble, yes. And he mixes with his classmates and his friends easily. So we have no problem with Noel. We are so proud of him. Magluwas kay Noel, nakapauli man sang gold medal sa 50-meter backstroke ang Pinay nga si Princess Feliz Garcia. Ang Special Olympics World Games ang tuigad na ginahiwat para matibog ang sports sa edukasyon para sa kabataan nga may disabilities. Upod kay Hans Desierto, Tess Ordales, para sa GMA Regional TV, Early Edition.